Sa Good Vibes, Grade 10 teacher ang naging grand prize winner sa brand new car sa New Year's countdown sa Bacolod City Government Center. Pensar niya una na scam lang siya. May report si Nico Delfin. Upod ang iya pamilya, nagpadulong sa Bacolod City Government Center ang grade 10 teacher nga si Darling Grace Aurelio agud mag-claim sang nadaog nga brand new Mitsubishi Mirage halin sa paraffle ni Mayor Albi Benitez sa New Year's countdown celebration. Congratulations! Istorya ni Aurelio, nga taga Barangay Vista Alegre, yara siya sa pagtililipon sang pamilya sa syudad sang Sagay sang mabato ng tawag segundos antes nagtakop ang tuig. Ang dumdum niya anay, scam ang nabato nga phone call. Yes, I'm supposed to decline the call, pero pag-click ko, doon may nag-background music na like ka-party-party. Uy, parang wala mong kurusan. Anong feeling nga may brand new car sa New Year? Amugi na siyang na overwhelming sang feeling. It's because this is my first time to win and such a big blessing. And then the moment was very perfect. It was seconds before the midnight strike. So very very overwhelming. Si Aurelio ay katatlo nga nagabutan para sa grand prize matapos mapaslawan nga magsabat sa tawag sa cellphone ang duwa sa mga una nga napilian sa raffle. Gani nagapasalamat siya sa makaako sa nabaton nga premyo. I wanted to end the year gentle, but that was the best gift from God. Are you appealing to others na share? Yes, I am appealing. Do not hesitate to try because you don't know your luck. Kung para sa imo, para din sa imo. So just try. There's no harm in trying, and I won. Upod sa mga manunudlo sang Teofilo Hinsoli Senior National High School, si Aurelio ang isa man sa mga nagpanguna sa pagtipon sa donasyon para ibulig sa mga pamilya nga nasunugan sa Barangay 29 sa nagligad nga simana. Mahilig man siya nga magbiyahe, gani ang plano niya sini nga 2024 ang mag-road trip upod ang pamilya. Thank you, Self. We made it more travels for 2024 and it's a sort of answered prayer. Di mo ni break in ng salakyan. Might be si Palay. Hopefully. Isa lang ka. Magluwas kay Aurelio, may 5 man ka raffle winners sang brand new nga motorsiklo kag may 30 pa ka mga winners sang nagkadainlain nga cash prizes. Nico Delfin para sa DJ Cas Negros.